Bray, Action Ma'am Dorel. Monitor lang kami barangay Antipulo, Pontevedra, adlaw gid ang Alojamiento family. Salamat, God bless man. Si Athea Kim Ariman, aga pa siya nagbugtaw, no? Si Rochelle Evangelista, good morning Action Brian kag Idol Doors, bo idol gid sa akong doon. Tamyaw ko lang migo ko din nagapamati gid si Butoy. Oh, imagine mo ha, Butoy. Toy. Good morning. Ilan na kay Butoy Ngayon da nga plo pangapya. Liyog lang ko tungab da nga init pa. Para batyagan mo gid ang kabuiniton sang kape kay mabugnaw sa bungaga. Si Christina Bautista Araman, si Soldo tapos na nino. Si Madam Homa Lomina, good morning man. Barrio Gare, thank you gid. Kag si good morning Miss Dorel, thank you gid. Si Ricky Sirinio, ho ba kilala ko ini ho? Taga Adjabo, Barangay Bunga DSB. Do dito mga buhalin sa bunga. Bunga na ang ano? Bunga na ang ano no? Ang Toreno. Nandito kami Action Brian. Mayo. Puwerteng kasaw niya. Swerte, nakalapaos ka ng iban. Emergency ni nga ako na. May lang yun kaya sa Action Brian. Anytime, anywhere, siya kadaan niya. Tinguhaan talang niya. Sustiniron. Gilang. Sir Alex Aramano, good morning. Montisa. Jocelyn, good morning man. Sige. Good morning man kay Tito Benji Suelan. Morning dra sa inyo sa Sagay. Dito guro pareho monitor nga Action Brian. Lain yung ga-appear sa kanya. Ang ingit mo tawag na si Jocelyn. Jenilyn di ako niya, Bandiola. Okay. Good morning. Dito naman siya galantaw sa QC or Quezon City. Kay Ma'am Luing, good morning man sa imo, Ma'am Luing. Kay Edwin Miranda Senior, mayagid nga pagpamati. Endrila, ano na yun, tablong basaw. Aldrin, ginsuli, galing na Aldrin Aldrin Lakang, good morning. Saya asawa nga si Liza Escala, Lakang gapaminaw sa Kuwait. May lang nga pagpaminaw. Kay Alex Monteza, good morning Liwat. Lilia Taton, good morning. Sige, may lang dra nga pagpamati. Okay? Ako naman. Sige, go Action Si Brian. Fernandez Eric Araman naga-monitor. Thank you gid. Martin Aliling, ba mga suki tagi niya ho. Kuno mo gani hindi lang sila sa firing line, halin pagbugtaw sang kalibutan. Ari na ni sila gali, no? Amo na sila ka-loyal sa Action Radio. Salamat gid si Junel Haliorina Araman. Or nakita nila nga ikaw subong pagid. Ay, puwerte. Grabe sa ka-loyal sa imo. Hindi daw kuan gini sila ya, grabe gini halin sa aga pagka sa maggabi gini sila ya. Ubusay data ni sila mo. Basta may wifi man sila. Ay, ato atin na ko, standby na ta. Sige, standby mga ka-action sa balita lokal. Last 7:20 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Morning Edition. Detalye na sa balita lokal. Ginalegar, ginpagwa si Bacolod Councilor Al Victor Espino sa Grupo Progreso ginpangunahan ni Mayor Evelio Leonardia. Niyang ginpahayag sang konsehal sa press conference sa ginpatigayon Domingo sang 8 Setyembre 5. Suro kay Espino, nagligad nga Biyernes, mayara sang formal nga pagsinapol na ginpatigayon ang GP. Pag dito ginhambalan siya ni Leonardia nga wala na inisang salig sa iya. Ibang pa ni Espino, ginpalayagman sa alkalde nga kung hindi siya ni Congressman Albi Benitez ang iya kontra, ara pa ang iya nga pagsalig. Para sa konsehal, iya ginarespeto ang alkalde nga sa iya mismo naghalin na wala na inisang salig sa iya. Wala makatambong sa mga pagsinapol si Congressman Grega Sataya kasunod nga nag-abot sa Bacolod si House Speaker Lord Alan Velasco. Samtang si anay konsehal Cesar Distrito naman na naghatag sang exam sa graduate school nga iya ginatudloan sa isa ka universidad sa syudad. Ginpathag ni Espino nga hindi malipod nga personal ini nga malapit kay Benitez nga ginakabig isa ka mentor kag isa ka abyan. Ginklaro man ni Espino nga wala nagpakigangot si Benitez sa iya para pangabayon nga magpapili bilang konsehal sa idalom sang iya partido sa 2022. Tuig 1998 sa nagumpisa ang karera ni Espino sa pagpapili sa konsehal sa Bacolod sa idalom ni Leonardia.
Gin pangimala naman ni Bacolod sa ni Mayor Leonard Diaz ang ruling local political party sa siyudad sa Bacolod nga Grupo Progreso. Ang report nga ini pagpahalin niya sa partido ni incumbent Bacolod Councilor Al Victor Espino. Sa statement na ginpadala sang GP sa katapos sa media, ginpahayag sini nga nasorpresa sila sa dagwa nga balita kon sa diin. Ginpahayag nga wala na sang partido o kung wala na sa partido sa Espino matapos magdesisyon si Leonardia nga kakason ini sa ilang grupo. Suno kay Leonardia, yara si Espino sa pagsinapol kaupod ang GP incumbent councilors nganday kung sanday Cindy Rojas, Renisito Novero, Simple Distrito, Carl Lopez, Archie Baribar, Israel Salanga, Dindo Ramos kag sumuman Bartolome Orola Sr. kag ara man dira sanday anay Councilor M. Ang kag ang isa pa ka miyembro sa partido nga si Marlon Solidom. Pagpatag ni Leonardia, nakasentro ang ila sa pagsinapol sa pag-finalize sang ila slate sa palabuton iya nga pag-file sang Certificate of Candidacy sa maabot nga bulan sa Oktubre. Dugang pa sa alkalde, tanan nga nagtambong sa pagsinapol ang ginpamangkot sang ila mga desisyon kag konkomitido sila sa gihapon sa partido apang natabuan nga naulihi sa paghambal sa Espino. Aminado si Leonardia nga may nagluntad nga disagreement sa pila ka mga sensitibo iya nga butang kag gulpi lang nga voluntaryo nga nagbiya sa pagsinapol ang konsihal. Nagpasalamat si Bacolod City Mayor Evelio Leonardia kag local political party sa siyudad sang Bacolod nga Grupo Progreso kay incumbent City Councilor Al Victor Espino sa kontribusyon sini sa partido sa sulod sang malawig nga tinuig. Sa press statement ni Leonardia kag sang GP ginpahayag sini nga mahimo bangod sang pila ka mga konsiderasyon hindi mapunggan nga mahimo magbago ang sitwasyon sa pamolitika sa siyudad. Liwat naman ging klaro ni Leonardia nga voluntaryo ang paghalin ni Espino sa Grupo Progreso. Dugang pa ginpatag man sang GP nga wala sang may nag-ayo sa iya nga maghalin sa partido kag wala man sang may mahimo nga kung naghimo sang tikang agod niya makakasi Espino sa Grupo Progreso. Nagalaom naman ang GP nga maklaruhan na ang isyu nga paghalin ni Espino sa partido. Sa ibang nga balita lokal, liwat nga nagpanguna sa may pinakadamo nga bago nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, ang probinsya sang Iloilo nga mayara sang 440, kung sa diin 430 diri ang local cases. 7 ang locally stranded individual, 2 ang returning overseas Filipino, kag isa ka authorized person outside of residence. Ginsundan sang probinsya sang Iloilo, ang syudad sang Iloilo nga may ara sang 172, probinsya sang Negros Occidental nga may ara sang 133, kag probinsya sang Capiz nga may 99. Ang probinsya sang Aklan may 55 kabago nga kaso sang COVID-19, 47 sa syudad sang Bacolod, 46 sa probinsya sa Antique, kag 41 naman sa probinsya sang Guimaras. Sa pinaka o sa mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19, 45.31% diri ang asymptomatic, 48.3 diri ang mild, 4.40% naman ang moderate cases, 1.79% ang severe, kag 0.13% naman ang critical cases sini. Mil sa 187 ka mga individual halin sa sektor sang transportasyon kag displaced tourism employees sa syudad sang Sipalay, Negros Occidental ang nagbaton sang 3,000 pesos kada isa nga special aid to individual in crisis situation halin sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD. Ang pagparagtagin patigayon sa Barangay Hill, Montilla Covered Court, Sipalay sa pagpanguna sang City Social Welfare Office kag ni DSWD Assistant Secretary Victor Neri. May mga boxes man sa hygiene kits nga ginpanagtag sa mga benepisyaryo. Ang SAICS ang isa ka social safety net o kung stopgap mechanism magudbuligan ang manapektuhan sang krisis. Nagdonar sang hygiene kits ang personal o kung kag personal protective equipment o kung PPA ang Office of the Civil Defense o kung OCD Region 6 sa lokal nga gobyerno sa syudad sang San Carlos, Negros Occidental. Ini nga donasyon ang inisyatibo sang OCD agud buligan ang mga disaster-stricken areas nga nahalitan sang kalamidad pareho sang sunog kag baha. Si Mayor Renato Gustillo ang personal nga nagbaton sang donasyon halin kay OCD Regional Director Jose Robert Nunez sa labi sang San Carlos City Hall kahapon nga adlaw Domingo.
215 tanan ka mga hygiene kits ang ginapanagtagman sa manahalitan sang sunog sa Parula, San Carlos nagligad nga Agosto 31, samtang may face mask kag face shields naman nga ginhatag sa mga frontliners. Matapos ang turnover, personal ginbisitahan ni Gustilo kag Nunez ang nasunugan nga Parula area sang syudad. Sa mga balita national, kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, mahimo magdangat sa 30,000 kada adlaw. Travel restrictions sa pila ka pungsod ginkakas na sa IATF. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Kag sa aton mga Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Alright, so sakay di na to tawagin na action bray ang last na Medyo naging basa gana. Nalipat ko do kadamo. pangitaon, dadi ka do nagkalit lang ni sila ka bahao. Oh, kala. Hindi ko na makitang iban. Ano Si naman? Edwin Miranda Sr. dahil sa may Minuyan Morsha. Ay nabasa ito nagali kagina. Si Lilia Taton, good morning. Jerry Gacho, good morning man sa imo. Kay Glacia Avlas. Pag-greet kay Irene Leia Raylan. Thank you. Kay Ube Juan Camote, Action Bray, good AM. Aga ka pa kuno. Ngani man. Emergency. Jonel Haliorina, good morning. Hambal ni Miss Ana Sinoro, pwede man sa Action Pogi, bisan diin lang. Ay, kalay, Pogi. Dili kita nag-umpisa. Sa newscast, newscasting. Kay Lolit Atos de Gallo, good morning man. Yes. Si Action Boy ga paayo kado nabalda gid ang iyang voice, iyang golden voice. Puwerte ka ano. Bong Haryo. Karon tara ni great gro. Si kuano si Sir Edgar Kadagat bala. Ara sa? Nag-text sa aton, i-greet gani ninyo ang ihada ko nga
Si Sir Tony Wong. Ginapag-greet niya. Kag mga nimisyo Dimaphilis Sishania Pearl Diaz nga nag 3 years old today. Happy birthday. Happy birthday! Hay lang kuno si Action Dorel Kabato. Hello lang kay Sir Edgar Kadaga. Mapakantahon niya ka kuno happy birthday yo. Ay, pakantawang gidya. Hindi, kung sa on-air siya gapamati, di ba hindi ang matiyan kung sa on-air siya gapamati, kay FB Live greetings sa subong. Karon sa on-air, kantahan ta siya. Pero honor nato na Action Dorel nga ga-monitor sa aton si Sir Edgar Kadaga. Of course. Living Okay? legendary ini, no? Yeah, alibongga. Doon si Marie Pacquiao. Kaya, kagawad, Melchor Baroka Rombines, siling niya, morning action doors, kag sa bag-o nga tingog. Bawal. Brian Morden. Bag-o, gidya. Kung gabi, yung bati. Today lang Bag-o today morning. newscast, garo. Pero dugan ng sa action bar, newscast. Gapulo practice. Ay, kalain. Sino pa? Kita mo the action by? Si Christina Bautista Araman. Good morning, Manda. Si Inerdla Nakal. Daw kabudlay sa ngalan mo. Mura si Aldrin. Lakang. Alakang. Usually, ay. Okay, nabasa mo na naginaguro, no? Manaog na dalom. Sige. Sige. Si George Gargasiran Araman naga-monitor. Hambali maulanon nga aga. Action Dorel and Action Brian. Good morning. Si Megs Dorimon Araman. Hindi parihas ang tunga ay ano ni man kau it halinsa. Basi ito. Lain na guro. Ang Lain ni kagina guro. na guro sa lokal tanaton yan. No? At hindi na talaga na maging try-try. May kumaan sa May rin. talaga na ng politika. Politika. Politika na. Melchor, kuha ni newscast niya. Doon dito kay istorya politika kag diskusyon na. Melchor Baroka nabasa na ni action kuan no. Sige mamanaog tadi. Si Star Mayo, good morning man. Wow. Slasher Sumugat Araman. Si Andi Gubla ka balog sa ngalan niya anong matudtuon nga pag-pronounce ni si Milili Oligo. Uligo or Milail Uligo. Sige. Si Ashley Kate Arcohada Mulita Araman sa Pontevedra. Okay. Sino pa ding iban? Si Randy Arsiaga Santisas Dads Aberia, good morning man. Sa Sumag na bala mong si Sumag. Dads Aberia. Maulanon diri sa barangay Sumag. Si Martin Aliling. Jerry Gacho. Section doors, tira. Okay, sige. Good morning man sa kon Eloisa, yara show. Nene Jean Gacho Kabato. Good morning sa imong mother. Morning. Early pa siya bugtaw. Kaya Lantaw gisa siya gwapa yung nga bata. ay Bagay, kalay. kumusta ka na day? Daw natambang ka gito day lagaw day? Actually, upod kami sa mong kaya doon siya sa akong apartment. Sige. Okay, sige. Sorry. So, muna nga early pa siya nagbugtaw. Gintigan nga Early niya pa siya kay. nagbugtaw kay do Gintigan nga niya kaagap. Kalai. Sino birthday man ba? Si Sister Eva Lu Mercado Herrera. Happy birthday! Gid sa imo from Star Mayo, Ma'am Van Mayo. Uy, ano to? Dugamao is JM, ha? Si Jo Marie. Abi ko si JM, ang gamaoy. Okay lang Puson ko na jump niya. Di ka mag-problema na. Di lang daw magano jump sa. Kaya ato niya, ano lang niya ato niya. Newscast na niya. Wala ka din naman ginabira, jump. Kay Lito Dayap, maayong agaman sa Punta Taytay, Bacolod City. Okay? Kaya sino pa din mga maukod nga tagpalamati? Maukod. Leo Talaban sa nga La Castellana, good morning. Kaya ano galing na pag-greet na always ni Sir Millie Oligo, si Kagawad Monet kag Timay. Timay? Timay. Alubaton, dra sa may Silay? Ate sige standby na ta for Balita National. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Actualita Morning Edition. Las 7:38 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik sa Action Balita Morning Edition, detalye na sa Balita National. Ginalanta sa Octar Research Group nga mahimo maglabot sa 30,000 ang daily COVID-19 cases sa pungsod Pilipinas sa sininga semana. Pero sa Octar Research, lapnago na naapektuhan sa Delta variant sa COVID-19 nga ginapatihan nga mas makalalaton nga variant. Pero kay Guido David, Research Fellow sa Octar Research Group, isan nga nagamatam at hinayang pagnubos ang reproduction numbers sa Pilipinas sa mga apektado nga pasyente sa COVID-19. Maghimo sa gihapon malabot o kung malampuwasan pa ang 30,000 nga daily cases. Ginbasura naman ni Guido ang projections ng Department of Health nga mahimo maglabot sa 43,000 ang daily new cases sa Metro Manila. Gin-question ni Vice Presidente Leni Robredo ang pagbuhin sang proposed nga pundo sa Department of Health, DOH kag sang Research Institute for Tropical Medicine o kon RATM. So kay Robredo na tingala ini nga sa tion sang pandemya, dira pa ginbuhinan sang gobyerno nasyonal ang pundo sang DOH kag RATM. Wala man nalakip sa ginpropose nga pundo ang special risk allowance para sa mga health workers. Samtang pabor naman si Robredo sa obserbasyon sang iban nga mamalidha nga wala pa napasar ang Bayanihan 3 bangod nga wala pa nahibaluan kung sa diin kuhaon ang pundo siri. Nahibaluan una nga ginpalayag sang DOH nga naglabot iya sa 93.99 bilyones pesos sa ginproponer siri nga pundo apang ginbuhinan sa Department of Budget and Management kag naglabot lamang sa 19.68 bilyones pesos ang ginpain para sa pandemic response. Samtang ginbuhinan naman sang 170 milyones pesos ang pundo sang RITM nga humalin sa 393 milyones pesos sang 2021. Nagdubo ini sang 223 milyones sa 2022. Nagapangduha halin sa pinakakulihot ang ranking sa Pilipinas sa Bloomberg COVID Resilience Ranking agin publish sa Agosto 26. Bangod sa pagsarurot sang ranking sa Pilipinas, ginlaragway ang pungsod nga bad place to be in during the pandemic. Sa sininga report, ginkumpara sang Bloomberg economic performance kag ang kalidad sang healthcare, pagpangbakuna kag kabilugan nga mortality sa pandemya sang isa ka pungsod. Ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Interagency Task Force nga kakasuna ang travel restrictions sa India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, Oman, Thailand, Malaysia, kag Indonesia. Umpisa ini sa September 6 karon nga adlaw 2021. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang mga international travelers gikan sa dimensionar nga pungsod ang ginakinahanglan nga magsunod sa testing kag quarantine protocols kon magsulod diri sa pungsod Pilipinas. Una diri nagpatuman sang travel ban ng Pilipinas sa mga namensionar nga pungsod bangod sa mataas nga kaso sang COVID-19.
Ginpalawig pa sa Commission on Elections ang deadlines ang filing of applications para sa transfer of registration records from overseas to the Philippines tubtub sa Setyembre 30 sa baylong Agosto 31. Sino kay Comlex spokesman James Jimenez, idungan na ini sa deadlines ang local voter registration sa pungsod. Ginpahayag ni Jimenez nga ginpalawig ang deadlines ang transfer of overseas voter records agud malikawan ang disenfranchisement sa mga Filipino nga botante yara sa ibang nga pungsod. Kung matabuan nga yara sa Pilipinas sa adlaw sang eleksyon ay isa ka Filipino nga nagparehistro sa ibang nga pungsod, mahimo ini nga makaboto. Wala lamang nakapasar kundi liwat nga nakuha sang Bureau of Customs o BOC ang Gold Governance Trailblazers Award sa Proficiency Stage ang Performance Governance System o PGS sa adtong 2019. Ginpasulod sa Customs Commissioner si Ray Leonardo Guerrero sa PGS kag Institute for Solidarity in Asia o ISA kag sadtong amuman nga tuig tubtob sa nagligad nga tuig Gold Governance Trailblazers ang ila nakuha sa initiation stage kag compliance stage sa Proficiency Rivalida. Ginpresentar ni Guerrero ang accomplishments kag breakthrough results ang pilakip na ang automation sang 108 sa 148 BOC core process, full utilization sang 17 tanan ka customer center sa bugos nga pungsod kag ang pagplaster sang National Customs Enforcement Network kag Customs Operations Center to name a few. Dugang pasini para naman sa pagbago sa ila tinawo, ginpasar nila ang Values Transformation Program, digitized kag IPCR nga personal scorecard. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:43. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan dira sa pagpamuhin, Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. Okay, so anto man dumalupad pa nga ako ni ballpen now. Okay, so good morning liwat kay hindi na to. Kay Sir Milili Oligo, siling niya sakto gid man ko na pag-pronounce sa iyang ngalan action bar. Tatlo gid ako no ka syllables. Milili na gali. Li Oligo. Ako mag-greet na siya, Milail amo. Ati bagon subong at least na Salamat. clear yan na. Salamat gid sir ha. Sige.
Kaya, kadto na di siya sa station, galing timingan nga wala ka bakit. Siyempre, gabi pa yung mga firing line mo. Yan, Titimprano siya naglakat. So, amo na. Okay? Good morning man kay Arcon Saldra. Kay Ma'am Elizabeth Malakagamala. Good morning sa imo, Ma'am Elizabeth. God bless. Kay Hera Kalataro Mahandog Huen. Good AM, sir. Watching kami di sa Alihis Jeep, going to work. Kag mama niya, Mama and Son Pizzeria. Kaya ko mama niya. Dito siya ligobra sa Mama and Son Pizzeria sa Alihis. Nante Mendoza, good morning man. Kaya Dennis Nuestro, good morning man sa imo. Si Marilo Kahilig, good morning man. Kita mo Daction Bray? Kita ko di, pero doon nabasa mo na na. Ay, gali ka. Ara pa si Melva. Di Kita mo napit si di Melva. man. Basta hindi ko lang gurumakuan di. Lainay, kita monitor din ako. Sige lang. Kay Melda Lopez Abad, good morning sa taga-barangay Bagaas. Family, Lopez, Joel, Jerry, Mirna, halong gid ka mo. Tanan. Ariyo Si Edwin Miranda Sr. nag-monitor sa Minuyan, Murcia. Fernandez Eric Araman, no? Si Juan Enrique Caballo Subaldo Jr. Good morning. Si Arlene Nata, nabasa mo na Malabon. Siyang iban, wala Arlen. ibang basa. Sige lang. Good morning, Sumbray. Action Doors. Morning sa akong pamilya sa barangay Gintubdan. Oh, Isabela. yes. Monitor kay Manino Attorney Dino Yulo. Si Glaisha Glaisha Avlas. Avlas, nabasa mo na no? Sige. May pinakadamo din nga greetings ay si Kwanho, si Alex Montes. May award din na siya sa Award din siya? Or na-award na? Wala pa? Awardan talang dasal. Sige. Kay Edmar Kilitar, good morning man sa Tagabago City sa Sabidonia family. Kag Mugar family, good morning. Christine Minyes Villalobos, good morning sa imo. Kag sa tanan nga members ng Energy Fans Club. Jocelyn Song Comedia, good morning man. Novi Valencia Subaldo, good morning gid. Ginagreet liwat ni John Vicente ang iya pamilya sa Barangay Carabalani, Mamaylan City. Pero arin siya nag-monitor sa Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Good morning man kay Miss Maria Rivera Murayama sa may Japan. Kay Saling, good morning. From Booming Aning. Aning din ganing Aning. Adra sa may Panokoy. Kay Lodi Espanyola Chavez, good morning. Sa iya papa nga always nga pamati sa Action Radio. John Espanyola, kay Lola niya Lourdes Espanyola. Good day sa inyo tanan. Stay safe. Sa family Chavez sa Nahalin, La Carlota City. Si hambali ka kawad Melchor, bago nga tingog sa aga, pero gapamati ko na sa iya kung gabi. Salamat. Kaya John Vicente, salamat ma'am sir. You're welcome, gida. Wala ka. So, gida. Sige. Kasi greet mo para iban mo dahil nga mga action by solid ka action firing line. Ay, kalay. Mga anong tawag mo na sila sa ilaman? Action firing... Mga shoot to kill. Action to kill. Ay, kalay. Adla sa rin JM. Firing line mo kundi shoot to kill. Shoot to kill. Mga shoot to kill, makasabay. mga nag-monitor na sa atin. Kuya shoot to kill. Uso niya sa Cebu. Kinananay na yan. Subatula Kilaw. Ay, mayari di sa aton sa una bala. Ay, mayari madigalit. Oo, sa may palapala, all dao. Oo, galing. Nagiyada, kabala kong sino? Sino? Si Action Rex Cantong. Ay, galing. Sa una, sa tukil. Di sabong na-kill na lang. Ay, kalay. Sige lang. Okay na siya. Di kayo nag-kwando sa mga divert sa lain nga negosyo bala. Okay. Nag-explore. Sa iba niya mga business. Ka business. Kaya damo mo. So, business. Sa may old palapala, dira na sa una. Din ganang idampi man. Sa may Ayala, dabla likod to. Sa una? May aram na galit. Kanamit, Action Doors, ang ilang ating Ano na plada. yung sa may SM dampi? Di ba dumang palapala man na da? Ulihin na Ba't natin. mo Tadlong harap sa ka na Burgos Subong, di ha? ha.
Oo, straight sang dalan, Oh, di ba? dulihin na. Aram Ah, sa ulihin panulihin. na lang na yan. Amo to yung pinaka-original dito. Ang pala-pala. Ay, okay, oo, kita ko nagali. Oo, do ka banago ng dampila. Ano? Layo na tong Banago. Ah, Dili layo. lang ako sa may Ayala da. Maghaling ka sa Kapitol, dulhog ka to. Dalong. okay. Amo dang pinaka-straight da. Galing subong, duway na mayo. Why na kay tagin pangkuha da sila Yun mo. pang ko. Pero magambal ka din sa unang mga tinola. Dira ka sa Dra ka gidya. pala. Soto kill. Soto kel, Sugba, sugba. tula, kilaw. Ara, Medyo damo-damo. mo na gusto pag sa Cebu mo. Sandi ka makita, soto kill. Tapos kung mag-inulan, kung magkadto ka to, dapat may dala kang baruto. Ngawan, aga gaba. Ay kala, isang baruto. Palanguyon lang sa lakyan eh. Kaya Pati- pa kayo mo lang makina mo dayon. Ay, hindi man taman kadalom ba? Hindi Pero kung naman. magtiniil ka, kundi mabasa gid ang imong Kaya sapatos. sa subong, kung mag-inulan, basko, ano gyapon, gabaha. Basi Sa may naghawan-hawan mga na guro. drainage na. Do okay na guro. Okay na. Okay. Mayo. Kaya subong, actually, kung magbasa sa Bacolod, subong, do ka after an hour, gaano man siya. Gasaka na gid man. Ganog ka, kung magbaha abi, pag after an hour, do gaano man siya. Panaog nga subside man dayon subside ang tubig. Do ka normal naman lang sa Bacolod oh. Oo. Kung sa Don Salvador magamuna, do ka abnormal na gid guro na. Ay, tayo hindi na kita mo action ba? Pero do ka, ginagbaha sa San Carlos, to yan, oh. San ati dito do Bacolod man to mo. Kilid bye-bye. O sa DSB, do ka lang alang. Do ka Hindi na gid mapatihan. magamuna to diri sa Bacolod ya anaw na. Kung magbaha sa DSB, ang Bacolod, di nakitaon. Ay, Gani kala, Gapon, namadamo, gidagli gapon, mga ano no, mga gamotor no? Oh, Sa may DSB. sige na sila yan. oo. Kaya kahapon, while pungko ko to sa balay, may nag-send some picture sa akon. Damo to nakakilala sa inyo, galing nahuya na sila mag-istorya sa inyo. Ay, Ginapangita ko to nila. Siya, ari ka, din ko ay mga grupo lang na tananda. Oo, ay, namagay ka pangita si mo. Hindi mga amigo ko nga nagmululutor blaw. Okay. Okay, naglabay mo nagdungan na. Guro labay ang patrol, ang aton patrol. Tayo mo Ito naguro gitos na sa sulod. Tapos yung picturean lang patrol siya, hari ka gidiguro mo kay mga slakyan nyo, ari diyo. Siya gusto naman makita ni si Ann, si Dorel, si Sean Eden. si Ate, tani si na ba Yani. sila? Nakita na si Yani. Gusto din si Yani. Tutug at ito tani si Yani. Galing kayo nahuya mas lang mag-approach sa inyo eh. Wala Diba gina- si wala- horse ano to mo? Riding ka mo sa horseback ano tawag sina? Ay, kala nagsakay sa nagsakay sa akin kami sa kabayo sa Toreno ah. Mayo man. Mayo man, do kabayo siya, do hindi man do zebra. Hindi kandi. Do hindi wakande. Ate standby na kasi ako sige, diyan, dumautod ng iyang kamot. Sige, standby. Aksyonalita Morning Edition. Sean Radio Philippine Standard Time, las 7:54. Kag sa detalye, balita international, posibleng makuha sa kompanya nga Pfizer ang booster shots ng COVID-19 sa US. Din pahayag ni US infectious disease expert Dr. Anthony Fauci na nangin manami ang ginpakita nga performance ng Pfizer kumpara sa Moderna. Kani matapos kinanglan pa sa pila ka panahon ang Moderna antes maprobahan sa US medical regulators nga gamiton bilang booster shots. Wala naman naghatag sang kasiguraduhan si Fauci kung dayon ang plano sa US sa paghatag sang booster shots sa Setyembre 20. Una diri ginanunsyo ni US President Joe Biden nga magapatigay na sila sa booster shots sa Setyembre 20 bago sa padayon nga pagtaas ng kaso sa Delta variant ng COVID-19. Business ka din. Sino itong business pa? Sa aton sa balita, negosyo, mga kaaksyon, nag-file ho sa bankruptcy protection ang Pilipinas o kon Philippine Airlines o kon PAL sa Amerika. Ini matapos mapiyerde ang PAL kaginbuhinan ang fleet size ang 25% bangod sa pandemya sa COVID-19. Naibaluan nga naglabot sa 655 milyones dolyares ang na-raise ang PAL gikan sa tagiya sang o kon tagiya nga silusyutan kag lenders. Naglaom ang PAL nga karon nga naka-file na sila sang bankruptcy protection. Ang kumpanya makahimo na ini sang restructure kag subong man maka-reorganize para makabangon sa tunga sang pandemya. Ginpasiguro sang PAL ang hindi mapiktuhan nga flights operation bangod naka-file naman sang Chapter 11 Creditor Protecting Proceedings o kon proceedings sa Southern District sa New York. Maga-file man ang PAL sang
parallel filing for recognition sa Pilipinas sa idalom sang Financial Insolvency and Rehabilitation Act of 2010. Apangaton sini nga mga pagbaylo dolyar subong ang US dollar mera sang 49.88, a Singapore dollar naman 37.20, Hong Kong 6.42. Kag sa aton nga balita entertainment, kalakip na ang Korean pop group nga BTS sa Hall of Fame list ng Guinness World Record sa tuig 2022. Naglabot na, ini matapos naglabot na sa 23 ang Guinness World Record titles nga nakuha sa grupo sa karon. Isa sa record nga ila nakuha ang most viewed YouTube video sa sulod sa 24 oras sa ila kanta nga Butter. Parehas man nga na record ang ila nakuha nga sa mga kanta nga kaangay sang Dynamite, Boy with Love kag Idol. Sa sulod man sa 31 minuto, mayara gilayon sang 1 million followers ang grupo sa TikTok. Kag sa atong balitang sports, nagapabilin nga wala sang pierde ang TNT Tropang Giga sa 2021 nga PBA Philippine Cup. Ini patapos perdihon ang Magnolia Hotshots sa score nga 83-76 sa kahapon. Nagbida sa pagdaog ang TNT nga si Kelly Williams nga nag-record sang 13 ka puntos, 15 ka rebounds nga mayara sang 3 ka blocks kag 2 ka agaw hampang nga nagapatigayon o kon ginpatigayon sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacoor o kon Bacolor, Pampanga. Ini ang mga pinakaunang kahigayunan nga naka-record sang Zig-Zero ang umpisa sang TNT sa pagpamuno sang ila coach nga si Chat Reyes. Samtang mayara naman sang 5 kapag daog kag 2 ka pierde ang Magnolia sa diin, parehas sila sa Meralco Bulls nga yara sa ikaduha nga pwesto. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action by! Kag sa aton yung action. Yes, good morning! Nana mo na siya dapat. Muna siya dapat. So good morning, Gid. Action by. Good morning, Ugaling, Action Doors. ginagreet ko lang si SB Ronnie Toreno sa Toreno Resort sa DSB. Wow. Salamat gid sa mga pag-accommodate. Good morning sa inyo. Kag saya amay nga si Sir Felix Candar. Good morning, Abi Gid. ko si Sir Felix Campanil Jr. Tila inom na siya nga amay. Amay na siya ni Tanan. Bigel. So, Amay sang drama team. pero dito yung energy ng buhos nyo sa DSB nagliga na gabi, no? Yes. Thank you, Gid. Kag happy birthday kay Ate Regine Ann Kabalatungan subong adlaw. Happy birthday. Kag itong ginapag-greet ni Sir Edgar Kadagat. Happy birthday. Happy birthday ato, ano? Sige, padayod na kay pangitaon ko din. Sige. Actually, Action Bar, hindi ito makabalita special subong adlaw. Kaya mo nagalasutsun. Sige, puwasan So, ta. buwas na lang ang aton nga balita special. Pasalamatan tala aton mga ka-action nga nag-upod sa aton sa sininga aga. Si Sige. Kwanto gali, si Sir Tony Wong, kag Nimisio Diva Phyllis Action Doors, Shania Pearl Diaz nga sa ulog sa ikatatlong tuig today, ano? Happy birthday lang kuno sa iya. Halid kay Tatay Edgar Kadagat. Happy birthday! Good morning man kay Kagawad Milagros Alit. Maayong aga, Gid. Okay, so sige. Last 7:59 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Morning Edition karon nga adlaw Lunes September 6, 2021. Ang inyo diri nga news team Action Brian Morden. kag sa ngalan ni Action Boy Doran ini naman si Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Ang unique toothpaste. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon